Sa number 3, wala sang unod ang kontrobersyal nga vault sa Treasurer's Office sa Sagay City sang ginbuksan inisang Biyernes nga adlaw. Sunod sa Sagay City Administrator Attorney Ryan Bunghanoy, ginmando ni Sagay Mayor Narciso Naruin Havelosa Jr. ang pagbukas sang vault. Ini ang ginsaksihan mismo sang alkalde, City Legal Officer sang Sagay, mismo ang City Treasurer nga si Juvie Pinunggan, kag tiglawas ang Commission on Audit. Sunod sa kay Bunghanoy, antes pa man ginbuksan ang vault, ginhatagan na si Pinunggan sang 30 dias sang COA para mag-liquidate sang 22 milyones pesos nga health emergency allowance kung saan inalakip diri ang 7.3 million pesos nga ginareklamo wala ma-release sa mga frontliners. Ginreklamo sa Pinunggan sa mga doktor kag nurse angot diri rason nga nagpatigayon sa pagpangusisa. Natungod nga ang treasurer sa idalom sang Bureau of Local Government Finance, yara sa natungdan nga ahensya ang pag-usisa bahin sa kaso administratibo kag yara sa kuwa ang kriminal nga aspeto kung mapaslawan ini sa pag-liquidate sa bilog nga 22 million pesos. Wala unod, but prior sang opening may demand letter na nga ginpa-receive ang COA for her to liquidate the total amount of 22 million because out of the 22 amount of 7.3. So she's given 30 days to liquidate so that ano yung cash count na dinambal.